Lalaki patay sa gintiro sang abyan sini nga isa ka pulis sa Banwa sang Uton. IPPO Director dismayado sa natabo. Si John Sala nakatuto. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang negosyante nga si alias Dan matapos makaagom sang duwa ka igo sang bala sa dughan kag tiyan. Ang sospek ang abyan man lang sini nga si Patrolman Mike Tagakay, assigned sa Uton Municipal Police Station. Natabong insidente sa isa ka tiyangge sa Barangay Santa Rita, Uton, kiinas ang kagahon. Suno sa kapulisan nagainom-inom ang duwa sang ginapasuri nagbaisay. Mismong service firearms ang sospek ang gingamit sini sa paglutang. Na-touch ang ego sang isa kag daw nagpiko nanay that prompted sang victim nga mag-open sang iyang sling bag about to draw his firearms, but then unahan sang aton nga suspect. Suno sa tag-iya sang tiyangge nga si alias Boy, hubog na ang duwa sang nag-abot sa iya tiyangge kag naghinyo nga magbakal pagid sang tagduwa ka botelya sang beer. Ay kung gabi ron siya, boss. Kung tagduwa lang ka botelya, pamunlaw namon. Nagtulog na si alias Boy kag mati-untion, gulpyada ini nga nakabati sang duwa ka asod-asod galupok. Hindi man makapati ang pamilya sang biktima sa natabo, ilabi na nga mag-abyanay ang sospek kag biktima. Kaya sa magagin na si Parimike kinabugno na pre mo. Gilayon yung ginpadulungan ni IPPO Director Colonel Bayani Razala ng Uton MPS agud mahibaluan ang natabo. Tuma naman ang pagkadismaya sini. Panawagan sini sa mga kapulisan sa probinsya sang Iloilo nga mga niresponsable sa ilang mga armas. Isaalang-alang nila palagi ang serbisyo, no? Kagaya nito. So he will be facing charges, both admin and criminal charges. So may tendency dito na mawala siya sa serbisyo. Detained na sa Uton MPS si Patrolman Tagakay samtang nagasugod naman ang investigasyon sang IPPO. Upod kay Hans T. Sherto, John Sala. One Western Visayas.